Bao mga puso kausa sa sunog sa kompanya Central Molo ginapatihan bangod sa ginsunog ng electrical wires sang mga kabataan. 14 ka magpamilya kag 8 ka borders ginhalitan sa insidente. Yaring balitang itutukan Julius Bilacaol. Naabdan sang news team sa daycare center sang kompanya Central Molo si Maribel Reyes. Border ini sa isa sa mga nasunog nga balay. Ti pagabot ko yati, gadaba-daba ng kalayo, hindi na kami kasulod. Why, gid siya ang suksok ko lang. Sandig sa impormasyon nga nakuha sini, nag-umpisa ang kalayo sa electrical wires nga gintutdan sang duha ka kabataan malapit sa suba para kuhaon ang copper wires sini. May duha ka bata ko na sila balay, nagakwa wire. Tika ron, masigaw may pospo sila or ano, tika ron nagkalayo. Kaya mo nagsaka dayon sa light materials, kay light na damo mga kawayan, bala. Magluwas sa daycare center, ang iban pa nga nasunugan ang yara subong sa kapilya sa barangay. Gilayon man inigin padalaan sa bulig. Ang DSWD, 1 sack of rice per household. And then may pack of canned foods. And then duwa ka muskatero, isa ka mating. Isa sa mga nakabaton sang ayuda si Manang Nona Malagad. Nga magluwas sa iya, nahalitan man sang insidente ang iya kabataan nga katupad man lang sinisang puluyan. All out gid ang sa akon niya nga kuan niya. Ang akon niya nga mga gamit. Wala gid ko sa may nasalbar ni isa ka bayo ko. Padayon pa ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa insidente. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.